Mayong adlaw sa inyo mga kauturan ko kay Ginoong Hesukristo. Sa subong adlaw, Domingo, petsa 13 sa bulan sang Agosto, tuig 2023. Kamusta kamo mga abyan pag mga utod ko kay Ginoong Hesukristo sa subong adlaw, tion sang pagsimba sa Ginoo kag tion sang pagpahuway naton sa aton nga mga obra kag sa aton mga hilikoton. Ako gali si admin ninyo sa subong adlaw sa subong adlaw kag kita subong ang naga live streaming sa aton nga Facebook page nga amo ang Pulong sang Dios / Hiligaynon Catholic Bible Reading. So sa inyo da makita subong mga kabyanan ang aton nga background aton subong dira ang may tig-ulong ang katesismo sa Hiligaynon online. So nagpamatud ako nga hindi lang ang pulong sang Ginoo o ang pulong sang Dios ang aton post diri sa aton nga Facebook page. Amo man ang katesismo o ang katekism o mga ginatudlo sang aton nga simbahan ang Santa Iglesia Katolika nga dapat itudlo gid sa mga tumuluo niya. So sa subong hapon aton tun-an ang katesismo nga ginatudlo sa aton simbahan. So hindi na naton pagpadugayon, magasugod kita sa pangamuyo, no? So dali lang gid kay i-set up naton ang prayer naton o ng pangamuyo. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Pangamuyo sa Espiritu Santo. Karika o Espiritu Santo, kag pun-a ang mga tagipusoon sa mga nagatuo sa imo, kag padabdaba sa ila ang kalayo sang imo balaan nga pagigugma. Ipadala ang imo espiritu kag sa ila matuga kag mapanibag-o mo ang nawong sang kalibutan. Mangamuyo kita. O Dios sa kasanag sang Espiritu Santo, gintudloan nimo ang mga tagipusoon sa mga nagatuo. Itugot mo nga paagi man sa Espiritu Santo, akon man higugmaon ang maayo kag matarong, kag malipay sa iya mga paghikot nga nagahatag sang kalinong sa among kaugalingon, paagi sa kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
So amo yadto mga kaabyanan ang aton nga ah, aton nga pagpangamuyo sa atong programa sa subong um, tawag naton ilang diri sa online sa aton Facebook page ang Katisismo sa Hiligaynon online. So sa subong nga hapon aton tun-an no kay langgit kay aton nga ibukon buksan ang aton nga tulun-an no o aton nga pagtalakayon sa subong sa subong adlaw ang sa atong programa ang Katisismo sa Hiligaynon online. Ang aton nga pagatun-an subong ini ang tuhoy sa ang pagtulun-an Kristiyana nga dapat ipangabuhi sang tagsa ka Katoliko. So mga kaabyanan ko, ining pagtulun-an nga ini ang akon nga ginkuha sa libro nga may tig-ulo sadsaran nga Katisismo sang Doktrina Kristiyana. Ini ang may nihil obstat ni Anay Arsobispo sang Haro nga si labing talahuron Alberto J. Piamonte Didi. Magsiling kita gani mga kabyanan nga nihil obstat. Kuan na siya ginatawag naton na siya nga may pahanugot. No? Pahanugot. Nihil obstat. O kung sa aton pa wala sang sablag, no? May pahanugot. No, ini ang si Anay Arsobispo si Alberto J. Piamonte amo ni siya ang Arsobispo sang Haro sang ini ang ginbalay o kung ano ini nga libro nga amo ang sadsaran nga Katisismo sang Doktrina Kristiyana. Pag dira sa iyang ngalan may DD but silingon sina sa English nga tawag nato na siya nga Doctor of Divinity. Okay? Kag may imprimatur ni Monsignor Higinio Velarde HP. No? Imprimatur means kung sa aton pa naga second demotion. Imprimatur kung pirma, no? So subong si Monsignor Higinio Velarde ang active pa no nga pari sa Archdiocese sang Haro diri sa Iloilo, no? Kag ini ang ginhiligaynon o kung gin-translate o kung ginlubat ini siya sa Hiligaynon ni Reverendo Padre Nemesio C. Espinosa, isa ka PSB chaplain. Okay? So, ano ang aton subong? Ang nauna niyang pahina ang naga tig-ulo kapitulo 1 ang pagtuo. Ang aton pagtuo. So, gusto ko lang sa inyo may gamay lang nga background basi makibot ka mo karon mga kabyanan. Kay ining katisismo nga ini ang ara sa porma o kung sa pormada sang pamangkot kag sabat.
So kung balik-balikan naton sa kita ang naga-eskwela pa o sa mga estudyante dira naga-eskwela pa subong balang tukso anay, no? Tukso anay. So ang maestro o kung maestra mo ang matukso sa imo samtang siya ang natawag nga galeksyon sa tunga sang inyo classroom, no? Sa inyo nga mga kamo nga nag-attend sa iya klase, subot silingon na mo na siya ang tukso anay. So madamo sa mga uh, pamangkot kag sabat ang ini man ini nga libro nga ini. So ay samtang wala ko pa gid siya na basa gid ubos pero madamo gid ang iyang ang mga pamangkot kag sabat. So ang unang pamangkot, sino ang nagtuga sa imo? Sa English pa, who created you? Sino ang nagtuga sa imo? Ang sabat is ang Diyos amo ang nagtuga sa akon. Mga kabyanan, wala na sing liwan nga nagtuga sa aton. Kag nag-exister diri sa kalibutan, kita nga mga tawo, o ay liwan ang nagtuga amo ang aton nga Ginoong Dios. O kon ang Ginoong Diyos amay sa langit. Kung basahon nato, lang gid mga kabyanan. Pulo pasensya gid sa inyo mga kabyanan kay nagabantay kita. Nagabantay ako diri sa amon gamay nga tiyanggi. So hindi gid malikawan nga may mabakal gid no samtang kita ang naga live streaming sa subong mga takna nga ini. So mga kabyanan, balikan naton. Waay liwan ang nagtuga sa aton amo ang Dios o kon ang Ginoong Diyos nga amay sa langit. Nga kung kamo kag o kung nakaagi kamo o kung buklaton ninyo ang balaan nga kasulatan o kung ang Biblia, ang Diyos amo ang nagtuga sang tanan diri sa kalibutan. Humalin sa langit, humalin pakadto sa kadagatan, pakadto sa mga kasapatan, sa mga katamnan, sa mga puno diri sa aton nga kalibutan, siya ang nagtuga. Kag kita man nga mga tawo, siya man ang nagtuga sa aton. No? Siya ang gingikanan naton tanan nga mga tawo. Dahil lang gid mga kabyanan. Ano ba plano?
Balikan naton mga kabyanan ang aton nga talakay o kun naton nga tun-an diri sa ang katesismo sa Hiligaynon Online. So ang Dios lamang amo ang nagtugas ang tanan kag wala na sang iban, no? Wala na sang iban nga awag naton puwersa o kun ah, entity or ano pa dira. Ang Dios gid lamang ang gingikanan sang tanan nga nagakabuhi diri sa kalibutan. Halin sa magamay nga mga organismo o kun organisms pakadto sa dalagko nga mga kasapatan kag sa aton man nga mga tawo, siya ang nagtuga sa aton. Okay. Ikaduha mga kabyanan, ngaa nga gintuga ikaw sang Dios o kun ngaa gintuga kita sang Dios. Okay? Ang sabat dira is ang Dios nagtuga sa akon o kun sa aton sa pagkilala, paghigugma, kag pag-alagad sa iya sa sining kalibutan. Kag agod nga mangin malipayon ako upod sa iya nga wala sing katapusan sa iya ginharian sa langit. So mga kaabyanan, gintuga kita sang Dios o kun sang Ginoo. Kita tanan agud naton nga kilalahon naton siya. Amo na gani mga kaabyanan nga dapat naton sa aton matag adlaw nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Dapat naton kilalahon ang Ginoo. Kilalahon naton ang iyang kagamhanan, ang iyang pagbuot sa aton kabuhi. Kag kun ano gid ang iya luyag sa aton kabuhi. Ikaduha amo ang higugmaon naton siya. No? To love Him. Wala na ta sang higugmaon pa nga mas labaw pa sa nagtuga sa aton kundi siya gid lang. No? Kag pag-alagad or to serve, alagaron naton siya, no? Sa sining kalibutan. No? Pareho subong sa nga ako nga ginahimo sa inyo nga gina-impart ko o kung tawag nato ni ginatudlo ko ang ginatudlo sang simbahan is one way or another o kung isa man sa mga pamaagi agud nga ginaalagad ko siya sa kalimbawa. Kag madamo man sa mga nanari-sari nga mga pag-alagad, mga different kinds of serving the Lord. No? Kung limbawa abibi sa simbahan ikaw, isa ikaw kolektor, no? Kung nagabasa sa balasahon, sa misa, sa Kristan ka man, no? Nag-serve ka sa misa, choir ka o kung nagakanta ka sa misa, o kung katapo ikaw sa mga organisasyon relihiyosa o kung mga religious organizations sa inyo parokya o kung sa si inyo man simbahan. No? So, there are different kinds o kung madamo isang sahi, isang pag-alagad sa iya. No? Kag amo na nga gintuga kita niya sa ina katatlo ka mga rason nga sini. Amo na nga isa ko man i-share ko man sa inyo. Isa nagapamangkot man ako, madugay man ako nga nagpamangkot sa Ginoo nga nagkakabuhi kita di. What is the purpose nga tiyari kita diri sa kalibutan? No? And I found out nga dapat gali hari kita diri sa kalibutan because may mission kita, no? O kung may buluhaton kita agud nga alagaran
naton gali ang Dios. No? So nagapasalamat kita nga bangod nga ang teknolohiya nag-umwat kag tungod sa sining teknolohiya nga ini nga madamo na sa mga tawo nga makakonektar o kung nakakonektar sa isa kag isa sa bilog nga kalibutan. One way or another ginausar man ini sang Ginoo agud na mag-alagad man kita sa iya through this mode of communication kung sa sining moda sang komunikasyon. Kay ang luyag sang Ginoo sa aton nga kita tanan nga mga katawhan gusto niya kita nga makaupo sa langit. Kailan gid mga kabayan. Na lang gid so balik kita mga kaabyanan. Sisiling ko na ang Ginoo o kun ang Dios luya gid niya ang tanan nga mga tawo nga iya gintuga diri sa kalibutan. Ang luya gid niya nga manginkaupod niya didto sa iya ginharian sa langit nga amo ang tawag nato nga paraiso. So kung mahimo naton ining tatlo nga ini, one thing is for sure nga makaupod naton ang Ginoo dito sa ginharian sang langit. Ikatatlo mga kaabyanan, sa kay sin-o nga imahen kag kaanggid ikaw gintuga. Kung sa aton pa, sa kay sin-o kita nga mga tawo gintuga nga imahen kag kaanggid. Ang sabat diri mga kaabyanan ang mga gintuga ako sa imahen kag kaanggid sang Dios. We are created in the image and likeness of God. Kung sa English pa. Bangod kung inyo mga panan, inyo nga may sayran ang inyo nga mga itsura kag ang mga itsura sa naton tanan nga mga tawo. Lain-lain ang aton nga mga itsura. Lain-lain ang aton kolor. Lain-lain ang aton mga linahe. No? Because nga bangod ina sa kaalam pag sa ihibalo nga hindi naton matungkad ang Ginoo. So kita nga mga tawo gintuga kita niya sa iya imahen kag sa iya nga kaanggid. No?
Kagani nga sa Genesis nga itong mabasahan sa Santo sa Kasulatan, sa una nga libro sa Genesis, sa una nga libro sa Biblia, partikularmente dito sa daan nga kasulatan. Kag kung inyo man dira nabatian sa aton mga gin-upload na kung dira nga mga videos, no, ini makita sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 27, naghambal dira, gani gintugas ang Dios ang tawo kaanggid sa iya o kaangay sa iya. Gintugan niya sila nga lalaki kag babayi. So mga kabilan, ano ang but silingon sini nga bersikulo sa aton balaan nga kasulatan? Tanan nga mga tawo gintuga nga kaanggid o kaangay sa iya. Kag duha lang kasahi sang tawo ang iya gintuga, lalaki kag babayi. Wala na sang iban, lalaki lamang kag babayi, no? I'm not discriminating mga kabyanan sa aton mga kauturan nga ara sa natawag naton nga third sex, no? Kailang gid mga kabyanan. Balik kita mga kabyanan. Ang siling ko na sa aton mga utod dira sa third nga nabilong sa nga tawag naton nga third sex, no. Wala ako diri sa inyo naga-discriminate o kung nagahatag sang nga tawag nga prejudice, wala. So but silingon nga amo lang ini ang nakabutang sa Bible, kag ang kung ano man ang inyong ang inyong orientation is wala ako nagahukom or naga-judge or naga-discriminate or naga-prejudice sa inyo. Ginatahod kag ginarespeto tagid kamo bilang tao, no? Mga kabyanan. So ang importante lang nga wala kita nagabuhat, no, sang sala nga hindi anamian sang Ginoo. Eh
ang mga sala nga aton nga ginahimo is indi gid mabaton sang Ginoo kag sala gid sa iya mata, sa iya mga mata. Kag kung ano gid man ang imo orientation, wala ako dira sang problema. Ang importante lang nga ginabuhat naton, o kung ginabuhat naton o ninyo man ang kabubot-on sang Ginoo diri sa duta. Okay? Kay hindi man naton malipod manigar nga may mga balatsagon. May mga balatsagon ang kita nga mga tawo nga mabatsagan kita, pero not to the extent nga makahimo kita sang sala. Not to the extent nga pati ang aton kaugalingon ang mahalitan tungod sa sala nga ginahimo naton. Okay? So, amo na siya. Masunod mga kabyanan, ikaapat nga pamangkot kag sabat. Sa imo bala nga lawas ukon sa kalag ining imahen kag kaanggid sang Dios? O sa aton pa, ang aton bala ini, ang ano bala ang imahen o kun ang image kag ang kaanggid o kun ang likeness sang Ginoo sa aton sa lawas tabla ini o kun sa kalag naton, sa soul naton. So ang sabat diri, ining imahen kag kaanggid sang Dios yara sa akon kalag. Kung silingon hindi gili sa lawas mga kabyanan, kundi nga sa kalag, sa aton soul, sa aton kalag mga kabyanan. Ay because nga dire no sa aton nga pagtugas ang Ginoo sa aton, hindi kita gintuga nga lawas lang, no? Gintuga kita niya nga lawas kag may kalag, body and soul, no? So muna nga nagaginhawa pa kita, nagaginhawa kita sa matag adlaw nga tanan because nga ang Ginoo sa sulod sang aton lawas ari dire ang yatawag nga kalag o kon soul, no? Amo na siya nga tawag nga likeness mga kabyanan. Okay? So sa masunod naman yung kalima, paano nga ang imo kalag kaangay sa Dios? Okay? Paano nga ang imo kalag kaangay sa Dios? O kung paano ang aton kalag sa tagsa sa aton kaangay sa Dios? O kung likeness gid sa Ginoo. Because ang sabat diri is ang akong kalag kaangay sa Dios tungod ini espiritu kag hindi mamalatyon. Okay? Kung silingon ang kalag naton nga ini kaangay ini siya sa Ginoo. Because ining aton kalag espiritu, spirit ini. No? Kag hindi mamalatyon. Hindi ni siya mapatay. So, ano nga aton makonclude diri sa naton mga kabyanan? Ang aton lawas mortal. Ang aton kalag immortal. Ang aton lawas mapatay, pero ang aton kalag hindi mapatay. Amo na siya ang buot silingon sina mga kabyanan. No? Ikaanom, ano ang luyag mo isiling nga ang imo kalag hindi mamalakyon? No? Ano buot silingon
What is the reason why nga ang aton kuno kalag hindi mamalatyon ang aton soul cannot be died, no? Hindi mapatay aton kalag because nga kung magsiling ako ang akong kalag hindi mamalatyon kung sa yoron hindi ini mapatay subong sang lawas nga sa ulihi madunot. Amo ina mga akong ginahambal because ang aton lawas mortal kung kita ang mapatay o kung magtaliwan sa sining kalibutan ang lawas naton nga ini madunot. Amo na nga ginalubong ang aton lawas. Kay nga kung madunot ini mabaho, no? Makatugas ang tawag nga balatian. So amo na nga ginalubong ini because ang aton lawas mortal madunot siya. Pero sa tion sang aton kamatayon o kung sa aton pagtaliwan ang aton kalag hindi mapatay. Ang aton soul cannot be died. Amo na gani nga kung mapatay ang isa ka tawo, ang iya kalag nagabulag sa iya lawas. Okay? His soul is separated from his body. No? But silingon sa tion sa aton kamatayon mga kabyanan, ang kalag nato nagabulag sa aton lawas. Ang aton lawas amo na siya nga tawag nga bangkay. Kag ang kalag amo na sa. Okay? So amo na siya mga kabyanan. Kag ikapito, sa diin sining duha ang imuhatagan sang nahauna nga pagtatak, ang lawas bala o kon ang kalag. So sa duha nga ini amo sa aton pa kung sa duha nga ini diin ang akon hatagan sing care o kon pagtatap. The first gid nga imo tatapon lawas bala o kon ang kalag, our body or our soul. Ang sabat sang aton Santa Iglesia mga kaabyanan is hatagan ko sing nahauna nga pagtatap ang akon kalag kay si Kristo nagsiling. Ano bala ang makuha sang tao kung maangkon niya ang bug-os nga kalibutan pag madula niya ang iya kalag. Kayo ari diri mga kabyanan sa isa sunod ko nga slide, no? Mateo 16 kapitulo 16 versikulo 26. Nagsiling ang aton Ginoong Hesukristo. Ano bala ilang gid kabyanan. Ano ba kuan?
Balik kita mga kabyanan. Siling ko na ang ating Ginoong Hesukristo sa kung buksan ninyo, no, liwat ang inyong balaan nga kasulatan o kung ang santos nga Biblia. Sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 26, dira makita naton ang ginhambal sa atong Ginoong Hesukristo. Ang hambal niya, ano ba lang makuha sang tao kung mangko niyang bugo sa kalibutan kag madula niyang iya kabuhi? Wala gid. Wala si sarang mahatag ang tao agud mabawi niya ang iya kabuhi. Subot silingon mga kabyanan, diri sa aton sa ikapito nga pamangkot nga ini kag Sabat, dapat gid unahon sang tawo tatap ang iya kalag. Ano nga pagtatap ang aton dapat himuon? Tatapon naton ang aton kalag sa pagpakaon sang pulong sang Ginoo, paghibalo sang ginatudlo sang Santa Iglesia Katolika, sa paghimo sang mga maayo nga mga buhat, kag iban pagid nga mga mapuslanon nga buluhaton nga makahatag sa aton sang spiritual enrichment o kung pagpaumuad sa aton spiritual nga pagpangabuhi. Hindi lang physical nga pagpangabuhi, kundi spiritual nga pagpangabuhi. Goes hand in hand gid ina. So, ang kalag naton kung wala naton ini ginapakaon sang halimbawa abi sang pulong sang Dios, pagi lamang sa pagbasa sang balaan nga kasulatan kag sa pagkabuhi sini kung wala naton ginahimo ina, but silingon gina-deprive naton ang aton kalag o kung ginapagutuman naton ang aton kalag sa Ginoo. No? Kung wala kita nagatuon o kung nagahibalo sa ginatawag naton nga ginatudlo sang Santa Iglesia Katolika, ang ginatindugan sang Santa Iglesia Katolika, gina-deprive man naton o kung ginapagutuman man naton ang aton kalag batok sa aton iloy nga simbahan. Amo ina ang mga halimbawa, no, nga dapat naton tatapon gid una ang kalag. The soul must taken care first. Kung sa English pa. No? Kasi ang lawas is only temporary. Temporaryo lang ang aton lawas nga ini. No? Pero it doesn't mean na ang lawas naton hindi naton paghalungan o kundi naton pagtatapon. Tatapon taman. Pero ang laban naton nga pagtatap gid, no? Ang aton kalag, ang aton nga soul, because ini amo ang nagakonek sa aton kung magpangamuyo kita sa mahal nga Dios kag sa aton Ginoo nga si Ginoong Hesukristo. No? So amo na siya. So amo na diri ang pag gusto ko lang gid i-kuan ni no ang sa kagina ang diring ginahambal ko. Kumbali wala gid sing sarang mahatag ang tao agud mabawi niya ang iyang kabuhi. Subot silingon wala kita sing may mahatag to redeem our life. Kung bawion naton ang kabuhi. Hindi kung mapatay kita, oo, angko naton. Bilog nga kalibutan naton. Pero diin ang Ginoo.
sa aton kabuhi? Wala, di ba? Kag ang kabuhi nga ginahambal sa aton Ginoong Hesukristo amo ang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang kabuhi nga dayon. Ug silingon ang kaluwasan sang aton kalag. Amo ni ang ginabot silingon niya sang tinaga na di nga ginahambal sa Mateo 16 versikulo 26. So ano ang aton padulungan? Pamangkot naton, ano ang aton padulungan kung mangkon man naton ang bug-os sa kalibutan pero wala kita sang ginpabay-an naton ang aton kalag sa nga tawag ni ang maangkon niya man ang untani ang kabuhi nga dayon o kung ang kaluwasan nga ginatanyag sang Ginoo sa aton. Wala. Diba? At siyempre, ang ginpalabi naton amo ang mga kalibutanon nga mga butang diri sa kalibutan. Mga butang nga hinimuan lang sang tawo. Wala naton ginpalabi amo ang mga hinimuan sang Ginoo. Pagi sa spiritual naton tani nga pagpuumwad sa aton kabuhi galing wala. Amo na ang natabo. No? So importante gid mga kabyanan nga kung ginahikot naton ang aton nga matag adlaw nga pagpangabuhi diri sa kalibutan hindi lamang ang aton pisikal nga lawas ang aton nga hikuton kundi ang espiritual naton nga lawas nga amo ang kalag hikutan man naton ugod nga mapakaon man ini, no? And dugang ko pa amo na nang kaunon taman ang kalag paagi sa pagtambong sang balaan nga misa sa pagbaton sang Santa Eucharistia kung sang balaan nga pagkalawat. Kung wala naton ina gina-practice mga kabyanan bilang isa ka kabinunyagan nga Katoliko, ang wa sina ginapagutuman mo ang kalag mo. You are depriving of your soul to be nourished o kung paumwad ang natawag naton nga spiritual aspect sang aton nga kalag. So amo ina mga kabyanan. No? Kag isa pa gid kun wala pa gid ikaw nagabaton sa mga sakramento, no? Sa simbahan, you are depriving of yourself of your or your soul nga mabusog sa espirituhanon nga mga butang. May i-share lang ko sa inyo no, isa ako may experience masubo ang kabuhi o wala sang Ginoo. Manablambal nila nga bisan wala na sang ay nasang wala na ang tanan. Pero hindi lang madura sa imong Ginoo. Ano nang greatest treasure o kung dako nga manggad nga dapat nimo maangkon or imo nga ginapossess ginapanagyahan mo. Mga blambal iban nga mga kauturan nato nagambal. Ano no ang madamo nga mga kwarta
Anuhon mo ang madamo nga manggad kung masubo ka man sa imo kabuhi, di ba? Kung nadumduman ko gid mga kabyanan, ang ebanghelyo nalipat ako kundiin kay dodamo na siya version. I don't know lang. Siguro diri man kay Mateo. Nagambal ang Ginoo kay may namangkot sa iya nga isa ka pamatan-on eh. Isa ka siguro sa ako ng pagbanta, hindi lang ko magsala no. Inang do on sa aton pa, do young professional. No? Iti or young entrepreneur. Lamharo na negosyante abi no. O kung bataon pa. Namangkot sa aton Ginoong Hesukristo mo. Mangkot sa nga Ginoo, ano bala ang buhaton ko, agud maangkon ko ang kabuhi nga wala sing katapusan? Amo nang iya pamangkot. Karon ang Ginoo nagambal. Yung tuman, ambal sa Ginoo tumana ang napulo kasugo. Tinghambal ya sa Ginoo sa batya liwat. Ti Ginoo na tuman ko naman na tanan. Alin sa bata ko. Tuman ko man na samtang nagadak ako gintuman ko man na. Isiling niya ano pagid. Yang basa nga atong Ginoo. Gusto mo na mabalaan mo. Ang balya ko. Oh. Tingnan ba na sa mag-amo ibaligya ang tanan mo nga mga pagkabutang sa mga imol. Panghatag mo ina. Tanan mo nga manggad sa imol. Pagdali sunod ka sa akon. Pagkahambal ato sang Ginoo, ang reaksyon sang tawo nga ato nanguyhoy ya abaga. Nga man ang huyhoy ang iya abaga. Ano sa inyo mga kabyanan ang rason nga nang huyhoy iya abaga? Because before palang daan nga nagpamangkot siya sa Ginoo, ang Ginoo mismo nakahibalo na daan nga siya mismo nga tawo madamo sing manggad. Kag ang manggad niya nga ina hindi niya mabuy-an. So in turn ang Ginoo naghambal siya mas mahapos pa ang kamelyo nga magsulod sa buho sang dagom. Ano ba silingon? Hapos lang para sa isa kamelyo nga maglusot sa buho sang pag nagsugpon pag ilang Ginoo nga sang sa isa ka manggaranon nga tawo nga magsulod sa ginharian sang langit. Kay bangod atong tawo nga aton mga kabyanan, hindi niya mabuy-an, hindi niya mabayaan ang iyang manggad. Amo na mga kabyanan. Kag atong ginambal ko mga kabyanan nga siling ang Ginoo ta nga mas mahapos pa sa kamelyo ang maglusot o kung maglapos sa buho sang dagom. Ay man dito sa Israel mga kabyanan, dito sa templo nila, nang una nga panahon, may ara na tong lugar sa ila templo nga kung sa diin nga tawag nga needle's eye o kung mata sang dagom, buho sang dagom.
mga tawag nga duog upon place. Akon sa diin didto ginapaluko o kung ginapaluhod ang mga kamilyo o kung mga camel nga nagadala sang mga pagkabutang o kung mga bagay nga either gamiton sang mga tawo dito sa templo. Labi na gid no, specifically ang mga pari nga mga Levita. Muna nga ana muna nga nahambal. Ang inang buho nga dagong nga ina, literal ina. Literal ina dito sa Israel mga kabyan. So, balik kita sa aton nga aton nga gina-share ko sa inyo mga kabyanan. So itong tawo nga ato, pudlay gid siya nga no magbilin o kung maghatag sa kanya mga manggad, kanya manggad para sa mga imol. Di siyempre, munang nagahatag aton man nga padalom-dalom man siguro no. Amo na ang nagahatag sa iya sang hamungayaan sa iya kabuhi, no? Iti duwa to lang ginahambal sa iya ni Ginoong Hesus nga magsunod ka sa akon. Balaan niya nga mabudlay ang mag-alagad sa Ginoo, magsunod sa Ginoo. So muna gani manhambal nila nga you cannot serve two masters. Di ka makaserbi sa duha ka agalon. Serbi ka sa warta, pag mo serbi ka sa Ginoo, hindi na pwede. Dapat pili ka. Pag ang pilion, amo ang Ginoo. Kaya nga ang Ginoo, nga kung wala ang Ginoo, may manggad. Ang tawo, wala. So amo ina mga kabyanan, ang ginatawag nga unahon gid tatak ang kalag sang sa lawas. Okay? So hingapusan naton nga bahin ikawalo no. Ano bala ang imo himuon agod nga maluwas nimo ang imo kalag? What you can do in order to that your soul must be saved. No, sa English pa. Masabat diri is agod nga maluwas kong akong kalag. Kinahanglan nga akon simbahon ang Dios sa pagtuo, paglaom, ug paghigugma. Kung sayoron nga magatuo ako sa iya, akon siya lauman. Kung akon siya higugmaon sa bug-os ko nga tagi pusoon. Kung silingon mga kabyanan nga ang maluwas lang nato ng ating kalag kung simbahon naton ang Dios paagi sa aton pagtuo, ang pagtuo sa Santa Iglesia Katolika. Paglaom o kung hope, paglaom nga maluwas ang imo kalag kung ginasimba mo ang Ginoo. Kay man kung mapatay kita mga kabyanan, hindi man kita pagpabayaan sa Ginoo. Ginang Ginoo kung sa tion sa aton kabuhi matag adlaw nga tanan nagapalapit kita sa Ginoo ug nga simbahon siya. Hindi lang sa adlaw sang Domingo, hindi lang sa adlaw sang bisan anong tuig, no?
San o ka lang matawag nga makasimba, hindi na dapat amo. Dapat nga kung mahimo nga suksok sa unit mag dapat na kung nga tawag naton dapat naton simbahon naton siya hindi lang sa sulod sa simbahan kundi simbahon naton siya pagiman sa aton mga maayo nga buhat sa aton isig tawo. Okay? So kung magtuo kita sa Ginoo, may paglaom kita sa iya. And dapat naton i-love o kung higugmaon. Oo, sa aton bugos nga tagipusoon o kung sa aton nga bugos nga pagkatawo. Siya lang gid ang unod sang imo nga tagipusoon. And siling bala nga dapat simbahon o kung kinahanglan nga akong simbahon ang Dios sa pagtuo. But silingon, kung simbahon mo ang Ginoo, siya lang gid isa pa gid siya lang gid ang dapat nga nga sundon. Wala na sang iban. So, muna mga kabyanay. So, amo na ang meaning mga kabyanan sa aton nga pag ano naton pag palayag naton mga kabyanan sa aton nga programa diri sa Facebook aton Facebook page. So, diri na kita ay mga kabyanan. So, diri na kita ay mga kabyanan. So, diri na
Okay mga kaabyanan, madamo gid nga salamat. Dili kita anay hasta sa aton nga ah, pagtuon. Okay mga kaabyanan, madamo gid nga salamat. Dili kita anay hasta sa aton nga pagtuon. Okay mga kaabyanan, madamo gid nga salamat. Dili kita anay hasta sa aton nga pagtuon. Okay mga kaabyanan, madamo gid nga salamat. Dili kita anay hasta sa aton nga pagtuon. Okay mga kaabyanan, madamo gid nga salamat. Dili kita anay hasta sa aton nga pagtuon. Okay mga kaabyanan, madamo gid nga salamat. Dili kita anay hasta sa aton nga pagtuon. Okay mga kaabyanan, madamo gid nga salamat. Dili kita anay hasta sa aton nga pagtuon. Okay mga kaabyanan, madamo gid nga salamat. Dili kita anay hasta sa aton nga pagtuon. Okay mga kaabyanan, madamo gid nga salamat. Dili kita anay hasta sa aton nga pagtuon. Okay mga kaabyanan, madamo gid nga salamat. Dili kita anay hasta sa aton nga pagtuon. Okay mga kaabyanan, madamo gid nga salamat. Dili kita anay hasta sa aton nga pagtuon. Okay mga kaabyanan, madamo gid nga salamat. Dili kita anay hasta sa aton nga
So mga kaabyanan, pulo pasensya gid mga kaabyanan basi may nabatian kamo dira sa background nga ang akong tingog do nag-echo, no? So mga kaabyanan, pulo pasensya gid mga kaabyanan basi may nabatian kamo dira sa background nga ang akong tingog do nag-echo, no? So mga kaabyanan, pulo pasensya gid mga kaabyanan basi kag kuhan ko na lang. Sige na lang patay ko na lang ang akon nga audio. Desktop audio ko is kay duga lain siguro sa internet siguro. Okay? So madamo gid nga salamat sa inyong pag tan-aw, sa inyong pagpamati sa aton nga pagtuon sang katesismo sang yatudlo sang Santa Iglesia Katolika ukon sang aton Iloy nga simbahan. Pag nakasubo ko gid mga kabyan.
nga inang hindi gid ako ka live streaming sa YouTube channel nato nga mo ang Hiligaynon Catholic Bible Reading tuwa diri sa aton nga Facebook page because nga ano nang naga-error ang akong yes studio. So diri lang kita sa mga kaabyanan because nga ah, may problema guro sa ano ang signal at isang internet mga kaabyanan kay sa madason na lang kita kita pag bukod pag tuon naton sang katesismo sang Santa Iglesia. Malamog nga salamat mga kaabyanan kag hindi ikaw magkalipat sa pag sa pag like sa pag share sa pag comment sa sa atong Facebook page ag sa atong mga YouTube channel.
Kagang ini nga video nga ini ang i-post ko sa ano no, sa YouTube channel. Awit nga makalantaw man kamo dito sa aton nga YouTube channel. Sa liwat, pamigit nga lang mga muyo kita sa ngalan sang Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya ang Ginoo yara sa imo. Nga dayaw kalabis mga babae nga tanan, kinadayo mo ng bunga sa iyong tiyan si Jesus. Santa Maria, Eloy San Dios, silang po ng mga makasasala, nga sa oras ng aming ikamatay. Amen. Maraming mga salamat sa liwat mga kabayan kay Ginoong Jesucristo. Sa masunod na lang, ako sa liwat, si admin ninyo, Prodeo et Eclasia.